Hi! Kamusta ka mo tanan? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sinyo subong tawag siya Horizon for Men. Iyan ni siya ni Guy Laroche. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag, o de toilet ni siya, butang balon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko kag makahang nga berde nga kahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kon 16 to 27 degrees Celsius. Anong iyang mga nota? For the top, we have aldehydes, cassia, mint, green notes, lavender, artemisia, bergamot, kag mandarin orange. Ang mga nota nga masimutan mo gid ay ang aldehydes nga duhabon kung simutan, cassia nga berde nga duamonya kung simutan, mint nga bugnaw nga makahang nga nota, green notes mga berde nga mga nota, lavender nga presko kag tinlo nga nota, artemisia nga pait kag herbal nga nota, kag bergamot nga mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have pine tree needles, carnation, cyclamen, caraway, geranium, rose, kag jasmine. Ang nota nga masimutan mo gid ay ang pine tree needles nga matamis nga berde nga nota. Kag for the base, we have oak moss, leather, cedar, sandalwood, patchouli, musk, sea salt, kag amber. Ang mga nota nga masimutan mo gid ay ang oak moss nga pait nga nota, leather nga paha kung simutan, kag cedar nga mahamot nga kahoy. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili lang sa comment section sa daso naman. Bye-bye!